Beans ang ginatawag pagkaon nga high in calorie, no? Pero sa kaso naman sa H. pylori infection doksam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cells sa pagkasunog bangod sang acid kag pipsin nga makusog na digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Sa tanan nga taga Sara, Iloilo, nga luyag mag-avail sang libre nga konsultasyon para sa inyo mga ginabatyag nga balatian. Mag-upod sa Medical Mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga adlaw sa Sara Gymnasium sa Municipal Plaza. Kilitaay kita mga ka-K5. Pero tungod nga limitado lang ang pwede mag-cater sang aton mga klinika consultant, magpa-reserve sang inyo nga slots. Magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara nga napahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay Zirudo kag magkuha sang inyo nga priority tickets upon mag-contact sa number nga 0994-441-7685. May libre nga konsultasyon kag mayara man sang libre nga pulong para gid sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginatulong sa inyo sang DTX 500, may TC, D3 Bio, DTX Coffee Mix, kag sang K5 News FM. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upong ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas, aptik, pirmi, dili nakakapuyon. Tungod
tungod sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika Spore Biotics. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 7:10 sa agang oras. Ginadulong sa tos kalawan sa Mighty C. Mighty C, pabasko nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos.
Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Ray Umanay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ray Umanay para sa Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon. Nga tandem sa aga. Ray Espeja Umanay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning! Western Visayas! Welcome na sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos, the People's Forum. Today is Tuesday, adlaw kita sang Martes. Mga ka-K5 sa bulan sang Enero tuig 2025. Pitsa 28 kita sa karon mga kabyanan sa aton sini nga pagpangalagad. Pila na lang ka mga inadlaw ang nabilin antes ang bulan sang Pebrero sa aton sini nga mga ka-K5. Kamusta na kamo tanan? Kamusta na ang aton sini mga suki kag mga pinalangga nga mga tagpalamati? I miss you. Idlaw mata sa aton sini nga mga kuturan. Magpamukaw aga pa. Alas 7:14 sa aga mga ka-K5. Nakapangapi na kamo da sang klinika DTX Coffee Mix. Pangapi na kamo sang kape nga kampiyon ni Dr. Ramil Itangoy. Ang kape nga may alibyo sa aton sini nga lawas. Ang mga kape nga himo sa herbal, walang halong kemikal. Klinika DTX Coffee Mix, may kape ka na, naka-detox ka pa. Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki, mga pinarangga naton nga mga tagpalamati. Din ka mga bahin sang kalibutan kag sang pungsod Pilipinas mga kabyanan. Sa Koto Balabutan sang aton sini nga pagwaragwag sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga kuturan, diri sa pagpangalagad sang kampyon nga istasyon, number 1 na kita mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Alas 7:15 mga kuturan sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid sa tanan-tanan naton nga mga suki nga mga tagpalamati. Sa nagapamati sila tagsa-tagsa ka mga panimalay. Sa aton sini nga mga mobile taxi patrollers. Sa aton sini nga mga KISS K5 Iloilo solid supporters. Sa aton sini nga mga fans club, K5 Fans Club International 1 and 2. Na nakatutok every morning sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Good morning sa inyong tanan. Sa aton sini nga mga kuturan, mga pinalangga naton nga mga pumuloyo sa banwasang putotan. Kag sa 5 tanan ka mga distrito mga kabyanan sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Amuman sa pila naton sini ka mga kuturan nga nagapamati sa mga relay station sang K5 News FM Iloilo nga napahamtang dira sa Kalinog, Leganes, Miagao. Amuman sa may Short FM Dumangas kag sa aton sini mga kabyanan nga relay station dira sa may K5 News FM Sara Iloilo 88.7. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga nakatutok dira nga mga tricycle driver sa mga terminal. Sa aton sini nga mga ka-K5, good morning gid sa inyo nga tanan. Alas 7:16 sa aga. Do pilaman kasi mana mga kabyanan nga way ta makaupod diri sa Foro de los Pueblos program, the People's Forum mga ka-K5 sang K5 News FM Iloilo. Balaan nyo na no? May mga personal nga agenda kita nga dapat naton mga ka-K5 nga tutukan, no? Sa aton sini mga kabyanan sang gintalikdan nga simana, may ara man kita nga importante nga gingkadtuan, no? Upod ang aton sini mga kopdanan sa K5 News FM Philippines, no? Dito sa may Sikugon Island sa may Carles sa Iloilo. So nagtililingo bining aton sini mga kabyanan nga mga
agenda sa aton sini nga mga ka K5. That is why nga hindi na kamo matingala kung kaisa nga way ta hindi nyo kita mabatian kag makaupo diri sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos. Pero kung medyo tulotawhay gani sa aton sini nga mga ka K5, maprograma kita Idlaw man ta sinyo mo. Way ka mo na idlaw sa konti malakat na lang ko diya. Ma'am Laura Sumagaysay, welcome back sa pagbabalik ka. K5 Ray Umalay alias Piping. Tuod bala, ma'am. Naidlaw ka sa kun, mamaw. Ma'am Remia Panes, good morning. Ma'am Benedida Rovel, nagapamatagid, good morning lang sa inyo, Sir Ray. Good morning, hello Iloilo, gapamatigid sa may Buliland, Mandurriao. Salamat kita kay Benedida Rovel. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad. I-like, i-share mga kabiyanan ng aton sining Facebook Live sa aton sining mga official Facebook pages para din ka man gabahin sa kalibutan kag sampung sud Pilipinas basta may internet connection kamo mga ka K5. Sarangid kamo makalantaw kag makaupod sa aton sining pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Live man kita sa pila naton sining mga social media platforms. Kasubong sang TikTok kag YouTube channel. I-search lang ang K5 News FM Iloilo. Ang number 1 FM station mga kabyanan sa pinaka-latest nga Kantar Media Survey sa bilog nga Metro Iloilo. All the praises belongs to God mga ka-K5 sa sining kadalagan kag sa inyo mga kauturan nga padayon nga nagasuporta diri sa K5 News FM Iloilo. Ang initanan hindi naton maobra kung hindi tungod sa inyo nga pagsuporta mga ka-K5. Alas 7:19 sa aga sa mga way pa makabangon, way pa makabugtaw, way pa makahimos sa mga estudyante, kag may lalaktan sa mga opisina nila. Abi, himos na! Bangon na mga ka-K5 adlawon tanaron dyan! Pagbararangan ron kamo kag magpararigos adlawon tanaron dyan gaparimahoron tinyo bugtaw ron. Bangon na bugtaw na mga ka-K5 ang oras alas 7:20 saga. Bangon na Mamier na Come ni Joy Jordan, Virginia's Daily Laugh. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Sir GC James Garbelles sa aton sining mga ka-K5. Sir Danny Diomendes Agpalo, Ma'am Nadeline Sautong, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Maritalia Michelina. Happy Fiesta sa balay ni kag sa barangay ni Ma'am Rosebic Branya Talaron kag ni ka-K5 Jason Talaron. Dira sa may barangay Layahan, Pototan, Iloilo. Naga-celebrate gid sa ila sining fiesta. Subong adlaw, Lelevet Caro Badelias. Nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Si Reynan Heralda, good morning. Sa mga taxi patrollers naton nga nakatutok na sa 88.7. Sa pangalan sang serbisyo publiko. Ang inyo alagad sa kanginan ko po din sa tag sa kaaga ko naman si K5 Ray Espeha Umalay. Ted Auhero Francia Martes na mga estudyante diri sa syudad sang Iloilo may klase na kamo ha after nga suspend ni Mayor Treñas ang klase kahapon bangod rest day after sang dinagyang pero subong adlaw may klase na. So sa mga estudyante dira nga may hangover bangod sang dinagyang mag-detox kamo tomar DTX 500. Sa mga wala pa makapaligo magpaligo na manghabon sang DTX Beauty Soap kag magamit sang deodorant organic Clinica Deo Fresh. Sa mga nagapamati subong nga may armas hindi ka mo mag-dare nga magdala sa armas outside of residence bisan pa nga kompleto kamo sa papeles kay sa ika-16 nga adlaw sa record sang Philippine National Police sa bilog nga Pilipinas may 379 na ka mga violator ang nadakpan sa gun ban. May 383 ka mga armas luthang nga na-confiscate. Kalabanan dito sa National Capital Region nga may 108, inasundan sang Region 3 nga may 85.
may ara man sa mga armas nga nakuha, revolver, pistol, shotguns, rifles kay explosives. So diri sa syudad sang Iloilo, considering nga by February 11 magasugod na ang campaign period para sa national candidates, i-intensify pag-ininis ang PNP. So, bilang corporate social responsibility sang K5 News FM, ginapahibalo namon sa inyo nga halong gid hindi mag risgo nga magdala sang armas outside of residence kay 6 years ang imprisonment sini kag hindi na pagdugangi pa ang lista sa mga violator diri. Sa mga kabataan nga ginatangkaso, ginaubo, tumarka mo sang Mighty C Syrup for Kids, mga ginikanan sa mga edad isa ka tuig, tubtub 15 anyos, mga dalagita kag solterito. Sa mga nagabiyahe padulong sa eskwelahan, paopisina, good morning sa inyo. Pangapina, DTX Coffee Mix. Oras mga kakaibigan, City 23 sa aga sa tusuling nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Padayon ng ganban sini mga kabyanan kiti January 12 ug umpisa ni sa aton sini nga pagpangalagad no sa aton sini nga mga kuturan ang ining COMELEC ganban no kag magalawig mga dugay ni no after the midterm election sa aton sini nga mga K5 no ini may kang tanan man sa hilapit nga eleksyon mga kauturan. Pila na lang ka mga binulan ang nabilin antes ang official campaign period nga maabot sa Marso 28. Sa aton sini nga mga kakipay antes ang eleksyon sa Mayo 12. Oh, that is why nga hindi na kamo matingala kung may nagalibot-libot kada panuktok sa inyo nga mga balay, mga kakipay. Alas 7:24 sa aton sini nga pagpangalagad. Ang oras kidulong sa aton sang klinika DTX 500 food supplement. Di superior antioxidants gihimo sa Ampalaya extract kag di sugar cane extract kukunalin sa parit sang tubo nga manggranon sa antioxidants. Nga sargil makaprobo sang blood sugar level kag makaprobo sang aton sini nga blood pressure. Alungan ang aton sini kayong lawas mga kabyanan mag-inom always kag permi sang klinika DTX 500 nga ginainom ni Mami TC sang barangay Tumkon Ilaya Pototan. Nagainom gid everyday. Naparisan niya sang Mighty C, the alkaline-based vitamin C. Antes ang aton sini mga importante ka mga pangunang mga headlines mga kakipay mga pangulong dinalan. Yari na ang aton sini mga importante nga pahibalo. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasi nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butik. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Oras mga kakipala 7:26 sa aga. Good morning kay Sir Romers Panganiban. Nagasigabong kuno ang K5 News sa Iloilo. Baskog-baskog ang signal sa may Concepcion, Iloilo. Salamat kid sa aton sini mga K5 George Borbano. Nagapabatigid sa aton sini nga pagpalagad. Good morning gid sa inyong duwa. Gapamatigid kami always from Sir George or Ma'am George Borbano. Ginaagdagan din nato ng mga pumuluyo sa may Sara Iloilo sa aton sini nga mga K5 sa tanan nga taga Sara Iloilo nga luyag mag-avail sang libre nga konsultasyon sa inyo mga ginabatyag nga mga balatian. Mag-upod mga K5 sa medical mission sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes nga adlaw ina mga K5. Sa aton sini nga mga kuturan sa may Sara Gymnasium sa Municipal Plaza, Kilitaay kita mga K5. Pero tungod nga limitado lang ang pwede nga makater sang aton nga klinika consultant. Magpa-reserve kamo sa mga slots o kung tickets ninyo magkadto sa istasyon sang K5 News FM Sara Iloilo na napahamtang sa sulod sang 2nd PM
FFC headquarters sa Barangay Sirudo kag magkuha sang inyo nga priority tickets. Ang kampo na bala sang pulis, no? Kadto kamo dira sa sulod ng Balonyo, makadto kamo sa estasyon sang K5 News FM Sara, kay makuha kamo sang ticket, para sa inyo sini nga priority line sa aton sini nga mga ka-K5 sa panabuton naton nga medical mission. O kung mag-contact lang sa numero nga 0994-441-7685. 0994-441-7685. No, kita na mga ka-K5 para si Dr. Ramil Itang Oy kag pila naton sini ka mga klinika consultant. Libre nga konsultasyon kag bayara man sang libre nga bulong para sa inyo. Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX 500, Mighty CD Tribayo kag DTX Coffee Mix kag sang numero 1 nga FM station sa Metro Iloilo, K5 News FM Iloilo. Foro de los Pueblos. Sa mga balita, mga kabyanan nga aton sini pagatutukan sa subong nga aga diri sa Foro de los Pueblos program mga ka-K5. Hibaloon taning latest medical bulletin sang pila ka mga sakay sang auto nga nakabunggo sa 10-wheeler nga truck mga kabyanan sa gintalikdan nga January Foro de los Pueblos. 27 na sang kagahon. Hapon nga adlaw mga kabyanan. Matapos mga ka-K5 sugata kag makabunggo sa sining 10-wheeler truck dira sa Maytaca Saro. Dawging kumos nga papel tsura sang sining auto mga kabyanan. No, sa aton sining mga K5 kung inyo makitaan sa pila ka mga laragway o kung picture kag mga videos nga aton sining na-post sa social media. Nagtalalabog pa ning mga pertahan sang salakyan mga K5 sa unang update to sang natabo ang aksidente sa aton sining mga K5. Nagtaliwan gid atong isa ka pasahero sa aton sining mga kabyanan, no? Sa aton sining mga K5 nga si Rizalin Anakan o kung Rizalin Anakan sa aton sini nga mga ka-K5 nga taga Dumangas sa aton sini nga mga kabyanan. Apang sa pinakaulihi kapon nga update nadugangan ang casualty mga kabyanan matapos nga gimbawian man sang kabuhi ang driver mismo sang sining Mirage. Sa aton sining mga ka-K5 nga si Kim Joseph Sumagio, 22 anyos katumandok naman sang Santa Barbara, Iloilo, mga ka-K5. May video nga nagalapta, taman galing ka graphic kita, hindi lang natin pag i-describe it. Pagbunggo ang driver, bulit ka dugo mo. Ang napatay ito nga si Rizalin Anakan, 24 years old, taga Cayos, Dumangas. Bata na siya ni Sir Richard Anakan, kilala dira sa Dumangas. Nagtabog. Doon may mga Anakan nga nag-comment sa Facebook na kisa. Sa aga may arada sa kagahon sa Balitang K5. Kag tunog kita dira sa Dumangas. Nakita ta sa video, grabe mo nagtabog gid siya gali. Ang babae ito, ang si Rizalin. Amo na awas gid siya. Kag kalabanan sang igo diri sa driver kag sa iya kay diri sa likod yung driver mo. 8 sila. Possibility 3 guros tubang. Ano ning gahulag mo ning driver? Hindi why na nagulag ang driver kay ang ano nag-wave na kamay or kung mga pasahero na sa likod na sa likod. Dod. Sa likod. Ang sa tubang yung driver tong nga si Kim Joseph Sumagio, 22 years old pa lang to. Taga Barangay Magansina, Santa Barbara. Kung na ito grabe yung igo, yung naipit sa mo. Ang babae ito yung nga si Rizalin Anakan, nagtabog siya. That is why nga head injury. May head injury, tibo na ulo niya. May isa pag ito ka na medyo dako nga babae nga laba buhok, nagadunglay sa gadoot ang ulo niya Black A5 Ray sa ang plungkuan sang driver. Tigutok sila mo, may imagine mga gutok nga o sa latab lang nga dasok mo tanan dira. And hindi man nabing ginadugangan ta ang kasakit sang pamilya pero kung nanto mo laban-laban nakainom gini sila. Kainom sila kay ngambal sang mga experts man sa driving, naglusot siya sa pick-up. Hindi ka makaboylo kun hindi ka kalusot kun hinay mga boylo.
tigal bangod sang depende pa na sa investigation sang pulis ha. Pero ti kon ikaw nga daan na conscious sa imo nga pag-drive, mahinay ka gidira. Considering nga inang barangay Lanit, barangay Takas pa na Takas pa. Alagyan na da sa mga sa mga 10-wheeler truck. Galing sa Roro, dala sa Nagalabay, dala sa na kung may truck ban. Pabiya sila len or pag-going to Pabiya? Sino? Ang auto gani? Hindi ang mapulis sa Dumangas. So from Pabiya. Hindi alin sila di sa may Cubics. Cubics gid. Sa may ICC blada sa may Gaisano. So dira sila lapos di sa may Kung lang tomong biyahe nila from Diversion Road dulo diretso sa Sambag Highway. Agi sa may BJMP. Christ the King Memorial Park. Tako nagliko sa Too. Labay sila sa may Ungka flyover. Tapos liko sa Too. Tapos labay sa Taytay dulo diretso. And diretso lang na nila na diretso sila tani malapos sa may uhong mo sa may buhang na damo buhang sa may buhang. Diretso mo sa buhang tapos liko ka na to na pakadto na to sa may Balabago Coastal Road na pakadto na to sa Dumangas. Kaya dito sila pauli. Dito dapat sila ma-way. Oo, amo giman ang shortest nga dalan pakadto sa Dumangas mo. Kung naling kabi diri sa may Diversion Road kung ka area. So tamang kadasig kun nga sa pag nagahambal nga pag-overtake nila sa may posibilidad nga pag-overtake nila ni sa may pick up either 2 months sila magkalapit ang distance nga di na makita ang nagapadulong. Mamo kung medyo layo ka, diba, sa kung kaysa may nakabutang pa kanina sa may buli sang salakyan nga nagambal nga keep distance, no? Basi kuno tama kalapit tapos gulpi lang sila nag-overtake. Kung imaginon mo ang size ng pick-up kag size ng auto, mas laba-laba gamay ang pick-up mo, no? Ti makuha ka ginabuylo dapat, no? Before ka magi-overtake sa ton sini nga mga kakipay, makuha ka ginabuylo. So bilit sinungo kung nagakuha ka buylo, ang imo distance sa ginasundan mo, tani medyo may space. Hindi nga tama kadikit bala. Kaya siyempre para makita mo ang nagapadulong nga salakyan. So ang tendency ko ba siya mo na bala, or may ara man, nga nalang-alang, bangod nga tama kabugat ang karga. Sang sining Mirage nga salakyan kaki 510? Isa sa ginalantaw, kundi kung haling ka sa Ungka, Bangga, Takas, bla, tapos patabok na to sa may barangay Pagsangaan, Paviana, kundi may kuha na da, may traffic lights. Considering nga kagahon, why na ginagamit? Ginapatay lang, so that means nga free-flowing lang ang paglabay dira. Kaya kung may stop and go ato, siyempre nagbahar siya o nagpundo sabi no. Although nga may kuanada inang sa dalam lang ang tawag na rattler, inang nagatek na paglalabay. Kunara ka sa bangga. O galing kiti kon nag-overspeeding sila. Tiway na to. Isa na sa mga ginalantaw ta. Ginapatay ng traffic lights kung kagahon dira mo. Ginadaga-ore sila na sagasiga da mula na. Ang paglantaw gid sa mga driver kay sa mga driving analyst nga dasig diyang laga nila kag wala niya anticipate total wreck gido nga may sugata niya masugata posible bangod sa mga factor nga abigon mo man una posible tuyo kapoy or posible gadali sa nga pauli or base kon nakainom gid. So dinagyang festival no. Public by public knowledge basta gani kung kaysa ara ka sa selebrasyon kapin pa mga ubinis di ka kay 50 mga bataon pa ni ining mga karga ining si Kim Joseph Sumageyo nga driver iya ginitagiya sige tagiya sa sakyan no? Pamangkot ko magulay niya kapon nga si Rimalin anakan Sumagyo bago kay sino ni salakyan hindi yaman ma-confirm kung kay sino. Pero ang bata ngayon ang estudyante ngayon estudyante ni sang science theories mo. Science theories. Kakuha sang marine technology. Daw third year. Second year. Oo. 22 anyos. Si Rizalin Anakan, isa sa napatay, graduating ni Tani. Bachelor of Science and Education. Dira sa may Isat main campus. Ang iyang nga utod nga si Charis Ann, si Cha kahapon samtang naga-live interview kita galantaw sila. Ang bilog nga komunidad sang pamilya kag ang Isat community kit ka mga boardmate niya sa lapas. Kinakibot sila gawain sak pauli. Kay dapat ginaangan-angan nila nahibaluan nila nga naglakat gid man. Ginaangan-angan nila nga abi nila mabalik sa ilang boarding house.
Pero why nakabalik kay gili posible nagaray mapauli. May isa man dito, may isa pa gid dito ka lalaki nga interview man si Ma'am Karen Badilla kahapon. Nga maupod man tani sa salakyan. Sa salakyan. O galing kay gutok na sila. So amo to yang huway sila huway to sa disgrasya. Pero may imagine mo 8 ka bilog. Tapos Walo ang Mirage na design lang na ya for 4-seater mo. Tatlo dapat sila parang convenient gid. Tapos may legroom ka. Sa likod mo. Duha or the most tatlo eh. Tatlo ang the most. Kung naman mahamay-hamay ka be. Oo, kung gamay ka. Oo. Sa tubang abi dapat isa lang gid sa tubang mga tatlo ka wing-wing sinyeres makapungko sa likod. Pwede kon sa mga wing kuan nga ng lawas, pwede na. Nipis-nipis pero para hindi mo man pag i-overload ang salakyan. Pero may akon sinong sakay ni sa tubang sa pod siyang driver? Amo pa nang ginalantaw kon sino kay may isa pa gito nga si John nga si John alias John. Alias John. Wala pa ni ma-confirm ang iya pangalan kasi ma-confirm tani ka kay 5 Karen. Si Von Cedric Mabugat, 27 anyos, sa residente man sa Dumangas. Amo nang nobyo ni Rizalin. Hoy. Si kahapon, may mga information kita nabaton from the Capitol kay Tipuro taga Dumangas. Dito pa sila, naglantaw pa sila sang volleyball game dito sa Barangay Managit. Kaya ang Dumangas sa volleyball crazy nga banuan mo. Okay. Daw kada Domingo may nampang na da. Sa volleyball. Kag si Rizalin, volleyball player na siya. Ang nobyo niya nga si Von Cedric Mabugat, volleyball player man. So, dito pa sila nag-banding and after nila halin sa Dumangas, naghapit sa Coastal Road. Amo na nga may video nga may day si Rizalin nga ginapakita niyang plastic cup nga may ang barbecue, may barbecue kag may hotdog. After sa to, dire na sa nagadto sa syudad sang Iloilo. Asa nga nagahan sila sa Ilinandar sa may ICC sa Gisano. Araw mo nang picture niya. Naginunod ning adlaw siguro mga alas 4 pasado na ni. Sa may sa may coastal sa may Dumangas. Oo, sa may esplanade nila kay may esplanade mas sila mo. Oo. Nagkaon pa sila, nagapit pa sa guruda. Oo, arang kaon niya hotdog. Tapos may mga isaw guro niyo. Apat ka stick nga kantuhog bla. Si James Lorenzo Susero, buhi na buhi. 18 anyos. Oo, buhi. Ano hindi critical ya kami hindi way makambal na siya. Oo. Susero. Kay mamong what's the good thing man kung kay isabla sa mga aksidente ni way ta magina pangayo niya. Kag way ta magina tolerate ni blang nga overloading sa sulod siyang salakyan. Pero kung kaysa sa mga kasubong sini nga mga aksidente, kung damo kamo sa sulod, dili ba sa likod nga porsyon, no? Mas dako ang chance nga gamay lang ang pwede matamaan. Kaya ti gakompress ka mo da, butsilingon ang lampos kag bunggo sang lawas ninyo sa mga kupod yung mga pasero, no, mga passenger. Hindi maglino todo, no? Hindi maglino todo. Amo na nga sa mga kilala tabla nga nakapamati sa balita takapon. Nga bumayo lang kay sa likod, do kadamo sila paglampos kag pagano ang impact ara lang sa lawas kag sa tawo. Kay kung gamay ni sila, bisan pulabi, mga duhabe, tapos mga kasubong sini nga aksidente, duhabe ang sa likod, may tendency ni nga grabing impact mo kay tihalog sa aton sini nga mga kaya bugat yan, ginabuto niya sa kan mo. Ang weight ba pa dylom? Pwede ka maglapos gani kung kaysa sa windshield mo. Sa aton sini nga mga kakipay sa grabe nga impact mo. Pero nevertheless, sa aton sini nga mga kuturan, again, ang pinakasolusyon na diriya sa mga kasubong sini nga mga aksidente kay pabdid kag mga leksyon sini hindi kagidya kung balaan mo nga medyo nakainom ka kag balaan mo nga tuyo ka, hindi kagidya magpa-grabe kag magpa-overspeeding sa imong salakyan. Kag never kagid mag-overtake kung balaan mo lang alang ka. Kag ang overspeeding kills mo. Siyempre in fairness sabi to sa napatay nga si Kim Joseph sa Sumagyo nga driver. Kung kita maglantaw kasamo na tong katuyo niya, or kung nakainom man siya, kay ginpamangkot atong iya magulang mo, nya ginom-inom man na siya, pero daw occasional lang bla. Hindi man yung permi-permi. Kaya kita na ginagaray sila mo. Considering nga may Grand Festival diri sa Iloilo, dinagya nga daan. So, amo pa nang hibaloon sa police kung under the influence of liquor ang driver, kag ang mga pasayro nga ini. Ining isa si Kim Joseph ngayon may bata na gali ni. And kahapon nakita tang post niya nga
daw live-in partner pa malang bala. Ginambala niya pa nga ang iyang live-in partner. Amal niya langga, mapakasal kita. Pakasalan ta ka this year. Pero tiyambal sang babae niya kadaya sa imo kay biyahe mo na kami. Kag daw amo na ang promisa ta nito sang driver nga si Kim Joseph Sumagyo sa iya sini nga live-in partner kay hindi pa man sawa gid ko ni kon lang daw inapod-upod niya lang bala. So masubo ini nga balita para sa tanan kag sa mga nagapamati lang mga kabataan bala. Alungan nyo gid. Hindi ka mo hindi ka mo mag-inom ka mag-drive. Di ba valor na sila pero sa aton di nga mga pangalan nga nakuha 5 si Kim Joseph Subaguio, Rizalin Anaka naman yung mga nagtaliwan, James Lorenzo Cero, Von Cedric Mabugat kag si alias Jan. May mga 3 pa ka mga pangalan nga way mahingadlan kapon. Kaya amo nang id pa sang pulis. Kung tabi si K5 ka rin, basi may mga update na siya. Naka-interview siya sa aton sining kapulisan, no? Kay mo do nagakapot sang sining investigasyon ang ICPO, no? Sa panguna man sang TEU, Traffic Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office mo. Sa aton sining mga K5. K5 ka rin, kamusta? May mga pangalan na? Ining 8 tanan ka bilog kapon to ang mga wala ba mahingadlan? Kag kamusta subong ang latest nga investigation sa aton nga mga kapulisan? K5 ka rin Badilla? Naka-standby sa aton sining linya sa Kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray kag K5 Ted may ara na no sang pangalan kompleto K5 Ray kag K5 Ted ang aton nga kapulisan sa pangalan ni sang 8 ka sakay sang Mitsubishi Mirage nga nakabunggo sa 10-wheeler nga truck diriya sa may Barangay Takas sa distrito sang Haro pasado alas 4 kahapon niya sang kaagahon Enero 27. Sa pag-interview naton sa kay kay patrolman Genesis Japet Pudo sa ang investigator on case ni siya sa Traffic Enforcement Unit sa Iloilo City Police Office. Ginpahayag sini sa aton K5 Ray kag K5 Ted no, nga nagagwa sa ilang nga investigation ngati ang ining Mirage naglapaw gini or ginagaw niya ang linya sang truck diriya sa may circumferential road sa may Barangay Takas sa distrito sang Haro K5 Ray kag K5 Ted. Bangod niya may gin-overtaken ni siya nga pick up rason niya sang ilang nga pagbungguan na isang truck K5 Ray no kagti suno sa kay patrolman Kudo nga ang ining mga sakay sang Mirage amo ining sanday Rezalin Anakan 24 anyos residente sa Zone 5 Barangay Cayos Dumangas ang nakatay ini siya K5 Ray kag K5 Ted. Jan Sultan Quintilia 32 anyos residente sa Barangay Magansina, Santa Barbara. Elmo de la Cruz 19 anyos residente sa Barangay Magansina, Santa Barbara. Rogerson Bardulias 19 anyos residente sa Barangay Magansina, Santa Barbara. Bon Cedric Mabugat 27 anyos residente sa Barangay Cali, Dumangas. James Lorenz Socero 18 anyos residente sa Barangay Magansina, Santa Barbara. Kim Joseph Sumagyo 22 anyos residente sa Barangay Cayos, Dumangas. Pag Ella Alamo 23 anyos residente sa Barangay Bata, Bacolod City, K5 Ray kag K5 Ted. So sunod diri sa kay patrolman Kudo nga ang ining mga 8 no or ang duha ni sa 8 ka sakay ti na bawian dito sa kabuhi kahapon. K5 ka rin si alias Jan kahapon sino ito pangalan niya liwat palihog? Jan Sultan Quintilia. Taga diin gani? Taga Barangay Magansina, Santa Barbara, K5 Ted. K5 Ray. Quintilia, no? Yes. Ang Quintilia ini Quintilla. Yes, K5 Ray. Santa Barbara. Oo. Sino pa ito mga bagot to? Ginamamog na isa ta pangalan niya K5 Karen Sulat. Sino pa gid?
bali ang anom diri si Kim Elmo Joseph, de la tapos Cruz. na si Rizalin, tapos na James Lorenzo Cero, Bon Cedric Mabugat, si Ella Alamo nga taga Barangay Bata, Bacolod City, Jan Sultan Quintilla, sang Santa Barbara, sino pagid? Oo. Si Rogerson Bardullas, si Bon Cedric Mabugat. Rogerson. Son. Ang SON, no? Bardullas. Yes. Pardillas. Bardullas. Bar. Yes, Bardullas. Taga din. Taga Magansina, Santa Barbara, Manica, T5 Ray. Tapos? Si Bon Cedric Mabugat. Ara na 27 anyos ni taga Dumangas, oh. Sino pagid? Yes. Amo ni siya, Amo na siya, oh. Amo na ni ang Walo walo. na tanan, oh. Walo na tanan. So sa anom subong ka kay 5 Karen nga mga nabilin sa hospital, sino ang critical gid sila kag kamustang kaimtangan sang iban? According ni sa kay Patrolman Kudo sa pag-update man to nila sa kondisyon sang anom, di pa dayon pa ni nga ginabulong, why man sang critical na sa subong ka K5 break kag K5 TED, no? Pero suno sa kay Patrolman Kudo, nga di pa dayon pa ni nga ginabulong sa isa ka pribado nga ospital diri sa syudad sang Iloilo, ang ining anom ka tawag ka pasahero sa Mirage ka K5 Ray ka K5 10, magluwas lang ito sa magpakaisa nga si anakan kag si Sumagyo nga nakaangkon gid sang patal nga pilat, especially sa ulo nila kay sa pagsaysay man diri gani sa ato ni Patrolman Kudo ka K5 Ray ka K5 10 kung paano ni balad napaigo sa walo ang pagsakay sa sulod sang Mirage. Suno sa iya sa tubang 3 ang sakay, isa sa driver seat, 2 ang sa front seat. Then sa likod, 5, isa ang ginasabak. Amo ining si Rizalin ang ginasabak ka K5 Ray ka K5 TED. Okay. Muna ang tabog siya? Oo. Amo na nagtabog siya kay ti siya ang ginaway siya kumbaga hindi bla hindi why gid siya ka preparar kay ti ara gid siya sa una mo kag siyang nahimo sa nga shield sang mga nagapungko ni. Yes, correct. Amo ni nga siya gid ang pinakauna nga ginbawian sang kabuhi suno sa kay Patrolman Kudo, dead on arrival gid ni siya sa ospital ka K5 Ray ka K5 TED. Kay ang ining driver nga si Sumagyo kapila pa ni siya gin-revive kung hindi kita magsala mga 5 or 6 ka beses ini siya nga gin-revive until siya ginbawian sang kabuhi sa sulod mismo sang ospital. Ma'am ka, yes, na-establish sa pulis kung anong rason under the influence of liquor ining driver nga si Kim Joseph Sumagyo or hindi? Ginpamangkot na si Patrolman Kudo pero according sa iya, hindi nila ma-establish kung bala nakainom ang ining mga 8 kasakay sa Mirage, especially ang driver. Kaya pag-abot din nila sa area, wala na ang mga pasyente kaya ginpagdala na sa sa ospital, magluwas lang gid sa 3 kaso hindi man niya bala ka 5 TED maistorya sa ang insakto that time kay ti bangod sa mga trauma kag sa mga kapilasan nga naangkon nila kag ginuna nga gindala danay sa ospital. Ang nagkalabilin amo na nga sa subong hindi pa gid nila matumod kung nakainom ang ining 8 ka mga pasyente, especially ang driver. Pero sa gagwa gid sa ilang nga investigation nga nag-overtake ang ining Mirage sa pick-up nga ginasundan niya, agmadasig ang pagpadalagan rason sang pagbungguan ay nilaya sang 10-wheeler nga truck ka K5 Ray ka K5 Sino nagambal nga halin sila sa Cubics Bar? Ang isa yaman ka upod kaga kahapon diri kita sa area diri hingagaw gadto ang atong si kuno si ganitong laki to? Yes, Dan. Si Dan. Si Dan taga Dumangas man? Taga Bacolod to siya. Taga Bacolod siya. Oo, taga So dito sila sa Cubics, anong oras sila nagsulod dito? White na pamangkot sa K5 TED kahapon sa kay alias Dan kung ano sila oras nagsulod, pero according diri sa kapulisan naton kag mismo man sa kay alias Dan sila nagdagyang sila ka K5 Dira na sa may Times Square, no? Yes, correct. Ang Cubics Bar sa sulod bla sang Gaisano Capital na sa may diversion road lapit sa Station 10. Oo. Tiyan mo ni sa subong. Ang sabak sa tubang, di ba? Driver, tapos sa right side sa front seat, may sakay, duha, kabilog. Suga sa bakay man. Itingay sila kasi 5 break. Kikisama mo sa kagamay sang salakyan, bala ni Madjenaton, do kabudlaid maniobra ang driver siya na kung
may pasero pag skilled ya. Oo. Bisan sa pagliso, ilang sang manabila, sina kaki 5 ka rin? Yes, correct. Kaki 5 race. Ma'am, Kaya kaining mo dito si Ella, alam mo, makita tadi sa video, amo ni sang gadunglay sa likod ng gisapong. Kamo ning daw dako nga babaeng lalababuhok? According sa information naton, amo na siya ang ginasabak kaki 510. Amo nang ginasabak kung nagsabak sa kay Rizalin? Si Rizalin ang ginasabak. Amo ni siya ang nakatayan. Oh, tiyan mo guro nagsabak. Si Rizalin sa kilid man sa kapungko mo, no? Yes, yes. So kung mo, ining si Ella Alamo nga taga Barangay Bata, Bacolod City, amo ni dako nga babaeng nagdunglay niya tapos si Rizalin niya nagtabog, nag-apok gid. Oo. Kano man, why malak ang portahan or base bango sa impact, no? Bisan lak patoguro, no? Oo. Bangod gid sa impact kay kung makit-an diri nga daan kahapon ka P510. Grabe gid ang nang ang impact bala. Sige gupi gid ni ang sa may bumper, especially nga ang natamaan ang sa may driver's seat gid si ining si Rizalin according sa information nga ara siya sa likod sang driver nagapungko kung sabihin ginasabak siya sang isa nila kaupod ka P510. Kumusta ning si Ella Alamo? Ara siya subong sa ospital, padayon nga ginabulong ka P510. May mga bali-bali sa lawas na According sa aton nga information halin sa kapulisan, may mga injuries sila nga naangkon kaki-5 ray kaki-510 sa ulo pero hindi fatal, no? Same ya sa naangkon sang duha ni kanapatay. So ang sa laparon subong ining si John Sultan Quintilla. Quintilla, yes. 32 years old, taga Barangay Magansina, Santa Barbara man. Oo. Halos tanan di sa ila mga taga Santa Barbara. Magpalarinti man lang ini sila mo, magpalarinti. Oo. Oh, maghimata sila according sa aton nga kapulisan. Isa subong since kay wala pala may nagreklamo nga family, ginrelease na ining driver nga si Freddy Serios. Freddy Serios, 28 anyos, residente siya sa Barangay Katabla, Talisay City, Negros Occidental. Pero according sa kay Patrolman Kudo, nga kung magpursigi abi nga mag-file ang family, ginabi-abi sa aton nga kapulisan sa PEO nga mag-process no sa pila ka mga dokumento agud nga mag-file sang kaso. Pero sa subong, gin-release nila ang ining si Serios since nga naglapaw na ang reglementary period kaina alas 4 sang kaagahon kaki-5 ray kag kaki-5. Pila na tong dalagan nga isang truck to 40 kilometers per hour, no? Karga niya plywood. Halin man siya sa Dumanga Sport. Oo. Halin siya sa Talisay, sa Negros. Halin siya sa Bacolod City, kaki-510 kag padulong siya kun tani sa molo kay ma-deliver siya sa plywood. Ma'am, ka ang area dra lighted na da gasigang suga sa gabi kag sa kagahon. Masanag. Pagapit yung kagabi, kapon, black kapon. Wala kaki-510, no? Pag abot na diri, wala gasiga ang mga street light. Yung mo pag ginagurong isa sa mga faktor da nga nagtugasin kay ti damo ka sang i-consider nga mga faktor sa mamka mo. Una, tuyo. Ikadua, posible nakainom. Nag-overspeed. Kag ang force majeure. Mamaka force majeure, ti amo nang dolom la. Ay, ti, saan nila pasigaw naman na kay may na diskrasya naman? So, ari bila pamatian nato no sa para sa dugang nga detalye si Patrolman Genesis Japet Kudo ang traffic investigator sa Traffic Enforcement Unit sa Iloilo City Police Office. Sir, kumusta subong ang latest investigation ninyo, sir, sa natabo nga vehicular accident kahapon diri sa may Takas? Oo, so ang monto nga pag-investigar na namon niya naglapaw ni ang auto sa iya linya sa linya sang truck. Nag-overtake niya sa ginasundan niya nga salakyan. Dayon, sir, di ni naghalin gid, sir, ang ining Mirage, sir, nga salakyan, same man sa truck, sir? Ang Mirage or ang auto, naghalin siya sa may ungka pa via. Padulong ni siya pa buhang. So si truck naman, halin siya sa buhang, pakadto kung tani man sa may ungka pa via. Okay. Dayon, sir, pero ang ining sa Mirage, sir, sa inyo, sir, nga investigation, balidiin gid ni sir ang exact location gid nila nga ginhalinan, sir. Matuod gid man, sir, nga halin sila sa isa ka bar sa Mandurriao?
according man sa mga mga pasahero halin kuno sila nagdagyang sila. Hindi man sila sir hubog, especially ang driver. Hindi man namon ma-confirm gid kitungod nga pag-abot namon wala na sila. Ang naabtan lang to namon isang 3. Kay wala sila maubos dala kay tungod nagkulang ang ang ICER. Okay. Or ang ambulance. So wala na kami naka-interact sa ila or panimaho or ano man. Oo. Sir, 8 gid man ang sakay sa Mirage? Yes ma'am, 8 kabilog. Wali ang sa atubang, including sang driver is 3. Okay. Dayon, ang sa likod? Then ang sa likod is 5. Isa dira ang gasabak. Pinasabak lang. Oo. Sir, ang sa napatay ni bala sir, ang ano niya siya sir man, ang driver kag ang babae nga nagapungko sa likod sir, amo ni sila ang napatay? Yes ma'am. Bali ang babae ni nga nauna nga napatay, nga then declare nga dead on arrival sa hospital, siya ni ang nagasabak, minasabak. Oo. Tapos ang kaduwa nga napatay mo siyang driver. Sir, di ba ang na-mention mo, sir, sa tubang 3 kabilog ang nagapungko. Bali, ang duha sa front seat, sir, ano ilay, sir, nga kondisyon sa subong? Japon sila sa mga ospital, ma'am. Okay. Sa subong. So, sige pa Japon ang pagbulong sa ila. Sir, din naangkon nga pilas ang sining duha ka napatay, sir? Ang ilagid nga patal nga igo? Puro ni sila, ma'am, head injury. Okay. Mag-anhay ni sila, sir? Maghimata sila tanan? Magpakaisa ni sila. Sila gid nga 8? Hindi, ma'am. Bali, may 2 nga taga Dumangas, may isa nga taga Bacolod, ang 5 is taga Santa Barbara. May so, si napatay nga babayi, kag ang si driver is magpakaisagin ni sila, reverse cousin sila. Okay. Sir, may ara ka names sang 8 gid ka victim, sir? Sige. Ma'am Ka? Yes, Kaki 510. Kunti, of course, bangkay na to, hindi man na to matandog pa for possibly liquor test, no? Why not mag-initiate, abi sila, just for the sake of establish ng bala kung nakainom ang driver or wala. Katuan nila itong cubics da mangkot sila da kung in aid of legislation lang, in aid of investigation. Para ma-establish ng bala, para ma-discourage ang mga nag-night out ni bala, nga hindi gin mag-drive na kung nakainom. Sa subong Kaki 510. Di why na makuha, why na anticipate na or ay na gina-consider nga himuon sang pulis ni Patrolman Genesis Cudo? Actually, Kaki 510 padayon man ang ilang investigation kasi may pila pa man sa mga tikang nga pagahimuon ang TEU para ya matumod kung bala nakainom gid man ining mga nakasakay no sa Mirage, especially ang driver Kaki 510. Sinong tag-iyas ang Mirage sang auto? Kasi sino na-register? Oo. Wala pa na, actually kuha na sa aton yung kapulisan, pero hindi pa nila din sa subong tawag detalye. Oo, yes, Kaki 5 race. Kaya ang nag-drive ko ng tamo mo yung pinakamangod sila. Although may 18 years old pa to nga si James Lorenzo Cero, pero ining napatay nga si Kim Joseph Sumagyo is 22. Mas may mga edad nila day Rogerson Bardullas ngayon Pero base ko hindi man gani kibalo mag-drive, no? Posible. Pero si ang driver na verify ni K5 Karen kung may lisensya? Oo. Amo pa na i-check pagid sang tawag sang TEU, Kaki 5 rate kag Kaki 5 bed, since nga nagapadayon ng ilang investigation. Actually mapadulong karon liwat sa ospital ining aton nga kapulisan para i-check liwat no ang update or ang health condition ni sang mga nabilin nga anom ka sakay sang Mirage. So verify mo Kaki 5 Karen kung may lisensya driver tapos laban-laban ni dito man sa ila sini nga area sa lugar nila dalon ng mga bangkay kag
i-turnover, no? Nga mga punerarya kakipay ba Karen Badilla? Yes, kakipay. Ang Iloy glini ni Rizalin Anakan sa Manila pa mo? Oo. Ay. Pero di sa subong no, amo na ang latest investigation sa our update investigation sang TEU sang ICPO regarding ni sa natabo nga vehicular accident kung sa dinti kainak kasado alas 4 sang kaagahon na release na ining driver sang 10-wheeler nga truck nga si Serios diriya sa ICPF 3 or Iloilo City Police Station 3 no, matapos siya gin-detain kay may napatay gid sa fine sang Mirage kakipay breaker kakipay TED. Na nakuha ng mga salakyan dito, Serya? Wala pa kakipay Bray. At sa subong ara pa sa area ang ining duha ka salakyan. Sige. Salamat gid sa sining update kag information na kakipay ba Karen Badilla sa imo sining report live dira sa may barangay Takas sa Haro. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-P5, LT Coffee, ini nga naghahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag sugar cane extract. Ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni ka-P5 Ray Espeja Umalay, nga palangga gid ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si ka-K5 sana all palangga. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Sana all palangga sa Ilocos Pututan Ang oras, alas 8:03 sa aga mga K5 sa aton sa Dibarwa nga pagpakalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Sa pagbalik naton, Executive Clemency ni Anay Mayor Jed Patrick Mabilog. Ginaprubahan sang presidente, plano nga pagpadalagan sa masunod nga eleksyon, dako ang posibilidad. Istoryahan tani karon mga kabyanan, kaupod naton si Attorney Di Palomos sang K5 News FM Iloilo. Magambal kita Executive Clemency ng bot silingon sina. Di na in what extent sa aton sa mga K5 mag-grant sang presidente ang Executive Clemency. Viral nga pamuyayaw sang isa ka singer, sikat nga singer sa Pilipinas. Hindi pagitolerar sang syudad apang Mayor Jerry Treñas, ginbalikan sa mga netizen sa iya man sini nga pagpamuyayaw. Ang mga update sa mga balita kag kaundan sini sa pagbalik sang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago-nga paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Riyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaya sa lahat. Yes, wala ka
aton gid nga masarangan ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan nga ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga
bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Miluoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya.
kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Foro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom, yuhom ako na bala, ang bala ng tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na po na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 District. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem saga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5 sa Foro de los Pueblos. Welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Mga kuturan, ang oras kidulong sa atos galawan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist sa may mga trangkaso, ubo, sipon, hilanat,
Maginom sang klinika D3 Bio gud maproteksyonan ang aton sini nga ikaayong lawas. Mga ka K5 ang klinika D3 Bio mayara sang vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Ang vitamin D3 nga nagapabaskog sang metabolismo sa aton sining lawas samtang ang extra virgin coconut oil ang nagapatay sa mga kagaw, bacterial infections kag viral infections sa aton sining lawas. Mga ka K5 agud malikaw kita sa mga malala nga mga balatian kasubong sang sining mga virus nga nagasulod sa aton sining lawas mga ka K5. So maginom sa klinika D3 Bio para maproteksyonan ang aton sining kayong lawas kag malayo kita sa mga balatian. Ang klinika D3 Bio ang parisan mo sang Spore Biotics nga saranggid makapanami sang imo sining bowel movement, sang imo nga digestion kag malikaw ikaw sa balatian kasubong sang colon cancer ang Spore Biotics. Ipares mo sa klinika D3 Bio ni Dr. Ramil Itang Uy. Ang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy mabaka sa klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Haro branch naton mga ka K5 sa tupad gid lamang sang St. Robert's International College kag dira sa may Miagaw sa may Orby Street Miagaw mga kabyanan sa tupad sang MCR Agriventure kag sa may Pasig City mga ka K5 dira lang napahamtang sa may poblasyon ni Lawod Pasig City tupad sang Arthur Shoes kag sa Cosmart Kalinog napahamtang ang aton sini mga kabyanan nga Klinika Product Center. Magbakal sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy kag siguraduhon nga hindi pike ang inyo mabakal kay gani hindi kamo magbakal sa mga basta-basta sa mga online no sa mga Facebook nga nabutang sa botilya ang klinika D3 Bio kag DTX 500 kay wala ina nabutang sa botilya kundi nabutang ina sa box mga ka K5 kag mas maayo nga magbakal kamo sa mga product center naton para nakasigurado kamo nga original kag hindi piki ang inyo mabakal nga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy. Amo ginapiki ni sa subong sa mga iban nga mga tunto mga scammer kay bangod balaan nila nga damo ang nagapatronize nagabakal sa produkto ni Dr. Ramil Itang Uy kay bayalaan nila kung ano ka epektibo sa pagtapna sa mga balatian. Ang klinika D3 Bio mga ka-K5 nga may antiviral kag antibacterial kag antifungal, antiparasite. Amo ni ang klinika D3 Bio ni Dr. Ramil Itang Uy. Hindi ka mo mag-entertain sa mga nagalibod-libod dara sa Barrio Obrero kadua na ka beses na iya biktima dara si Sir ang Okendo. So, hindi ka mo mag-entertain. Direkta na lang mo sa product centers ng klinika dari sa kilid sang Robinson's Place Haro, sa Pasig, sa Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasig City, sa Cosmart, sa Kalinog, kag sa Miagaw branch sa Baybay Norte or B Street, Miagaw. Sa Pamilya Labordo, ang Labordo Boarding House sa Luna, Lapas, katunog sa ilang monitor sa Bungaga. Salamat sa inyo. Kay Sir Edward Song Rindon, kag sa kay Mrs. niya Soledad Hinisela Rindon sa Concordia Nueva Valencia Gibaras nagapamati sa radyo kag ang Abi Mini Store DTX 500 damo gid kinananay iban na hangover sakit ang ulo detox kamo tomar DTX 500 ikaw nga may tonsillitis tomar ka na nga daan subong DTX 500 kag may TC kombinahan siya wala sang overdosage wala sang side effects may fatty liver ka untat ka na inom kag mga mamatikaon nga pagkaon or kung hindi man haganagan lang kag magtumar D3 Bio fatty liver, kidney stones, malipaton ka man nagkuha ka sang mga exam para nga maging retentive ang memory D3 Bio sa mga may skin problems hindi sagad kuti ang imo nga punggod kinaga bitog-bitog ina imuon mo manghabon ka DTX Beauty Soap organic nga habon ini acne, whiteheads, blackheads, punggod, alapap makakasina. Kag para wala sa angso ng ilok, Klinika Deo Fresh. Sa mga mahilig magkape, gasulab dyan nyo kung magpangape ka mo sa mga 3-in-1 nga kay durok lamay, hindi ka mo kuntat sa pangape. Silo lang ka mo sa kape. Magpangape, DTX Coffee Mix. Anong bot silingon sang DT kag X? Detox or detoxify na pag ang tanang toxin sa lawas. Amo man ang DTX Premium Coffee kag Pre-Bio Coffee. Sa mga ginikanan, kabataan nyo, patumara, Mighty C Syrup for Kids. Sa mga ginakutot sang lamok da, hindi ka mo magkumpiyansa kay taas ka po ng kaso sang dengue sa monitoring sang city kag provincial health offices magpamanyo sang DTX herbal oil, lavender o kon lemon scent. Kung gusto mo nga active ka bilog adlaw, hindi niya nga daw gapanimaho ka kundi ang imo nga humot sini daw perfume. Ag gamit sang DTX herbal oil, lemon scent or lavender scent. Kadto ka sa product center, may ginabatsag ka or gusto may pa-interpret ang imong laboratory exam for free. Kadto ka sa product center diri sa syudad,
sa kilid sang Robinson's Place Haro. Kung naling ka sa Haro Plaza, blaga sakay kabi sa jeep nga ungka or taksi or sa imong private nga salakyan, antes sinasang Rob Haro. Pag alas 8 sa aga, bukas na ini subong. Asa na ni karon alas 5 sa hapon. Lunes hasta Biyernes, pagka Sabado sarado, Domingo bukas naman. Di sa Mistro sa Pasig, sa Kalinog kag sa Miagao branch. Singalitin nyo, free consultation. Kag sa Febrero 3, sa mga taga-Sara, may medical mission ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang good news tari, ang mga food supplements na klinika, approved ini sang gobyerno, sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alas 8:27, naka-standby si Attorney Ronel D. Palobos, ang aton sining counterpart sa K5 News FM Dumaguete. Sa aton sining mga ka-K5, may pila lang kita ka mga pamangkutano, no, sa aton sining mga ka-K5. Kahapon naggagwa ang balita nga grant na sang presidente ang pagatag sang executive clemency sa kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog sa aton sining mga ka-K5 sa pila sini ka mga administrative cases sa aton sining mga kuturan. Ilabi na gid ang iya sini nga right to vote and right to be voted, no? Magsiling kita nga right to vote and right to be voted, but silingon ang kinamatarong yung sini nga magboto kag kinamatarong yung nga magpapili o kon iboto sang mga pumuluyo sa aton sini nga mga ka-K5. But there are cases in particular nga wala yung madala sa executive clemency, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, especially ining mga kaso sa aton sini nga mga ka-K5 may kang tanan sa kaso nga graph, no, sa aton sini nga mga ka-K5 kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog. So nagka-standby sa linya si Attorney Ronel D. Palobos, agod nga mahibaluan tapagid bala mga kabyanan kung paano ginahatag sang presidente ang ining executive clemency, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Nagka-standby sa linya si Attorney Ronel D. Palobos sang K5 News FM Dumaguete. Attorney, good morning. Live kita sa K5 News FM Iloilo. Kasama mo, Attorney, si ka-K5 Ted Awero Pransat, ka-K5 Ray Espea Umalay, ang korman man ni si Attorney Ronel D. Palobos ang Foro de los Pueblos sa may Dumaguete. But then, since Bisaya dito, matagalog kita, pero do kasabot man kami sang emotioning sulte, Attorney Ronel D. Palobos. Sir, good morning. Yes, Sir Ray, okay lang ako Nodyo? Okay, good, okay, good. Okay, good. Oh. Oo, mayong aga sa tanan, di magkabalaka kay Ilonggo bangko. Mayo. Oo. Oo, actually, ari ko subong sa Cebu kay may ara kami IBP convention, no, National Convention sang Integrated Bar of the Philippines. Amo nga pag-program ko kagina sa Dumaguete, ga-Google Meet lang man ko. Oo, mayong aga sa tanan nga tagbalamati. Especially ni sa aton nga mga kautoran sa Iloilo City nga nagapamati gid sa sini nga aga. Oo. Sige, Attorney, anyways, sa aton sini nga mga ka-K5, no? For sure you are familiar with former Mayor Jed Patrick Mabilog, no? For a short background, si former Jed Patrick Mabilog was being tagged, no, as one of the drug protector before, no, during Duterte administration. And because of the serious threat nga nabaton sini sa iya sini nga kabuhi, he chose to flew, no, sa United States kag didto magtiner sa sulod sang 6 ka tuig, no, after the administration of President Rodrigo Roa Duterte. So there are cases nga gin-file against him, especially sa mga administrative cases wherein gin-disqualify gid siya, no, o kunin papanawagan sang perpetual disqualification, attorney, sa pagpapili kag pagpadalagan kag pag-hold siyang any public office, no, may kang tanan sa mga kaso sini ginatubang, no, and subong sa pagbalik niya, for sure na batian man ini nga isa man sa siging veteran sa may House Committee, no, sa may kang tanan sa investigasyon sa AJK, extrajudicial killings during Duterte administration, kag sa sining mga illegal o kon sa war on drugs, no, kag sa pagbalik niya, since may ara sa sang warrant, no, nag-surrender ini, pinagi sa NBI kag nag post ang bail. Subong kahapon, isa ka dako nga balita
para sa Iloilo ang pag-issue o kung pagpagwa sa executive clemency sa presidente. Attorney, paano ini ginaobra? Paano ang proseso sini for the benefit of our Ilonggo? Kaya damo ka pamangkot nga ana tagaan, nga ana isyuhan sa executive clemency si anay Mayor Jed Patrick Mabilog. Attorney? Yes. Actually, Sir Ray, no, ang executive clemency, this is one of the powers of the president, no? Sa executive clemency, may ara sang ginatawag commutation of sentence, conditional pardon, and absolute pardon, no? So, may ara gani ni sang isa ko question. Actually, sang ginbasa ko ang decision sang pag-grant sang petition ni former Iloilo City Mayor Jed Mabilog sa iya pag-apply sang executive clemency. Gin-quote man dito sa decision ang kaso ni Llamas versus Orbos. Kaya actually, under our constitution, ang nakasulat lang dito is about criminal cases, no? That there must be a final conviction sa imo nga kaso kag kaso kriminal, amo na sang pwede ka nga maka-apply for executive clemency, either commutation of sentence, kung magsiling ta commutation of sentence sa criminal nga kaso, paubsan ang number of years ang imong imprisonment, no? Conditional pardon, magsiling ta nga conditional pardon is pagwaon ka, pardon ka, pero may mga conditions. And ang ikatatlo is ang absolute pardon. So, sa kaso ni Llamas versus Orbos, naghambal ang Supreme Court, and this is jurisprudence naman, nga pwede ma-apply ang executive clemency powers ng presidente sa administrative cases. Okay. No? So, among rason nga ang si former Iloilo City Mayor Jed Mabilog nag-grant ang iyang petition para sa ginatawag executive clemency, and this is absolute. This is absolute. Kung magsiling ta absolute, na-restore fully ang iya civil rights, no? His right to suffrage, ang magpapili, ang magboto kag ang magpapili sa eleksyon, no? Nabalik tungod sa sininga executive clemency nga gin-issue sa iya sang aton presidente. Okay. So in short, attorney, sa malipot nga pulong kag pagpaintindi nato ni sa mga pumuluyo, when is butsilingon ang tanan-tanan to deleted na to. No, wala na to value atong mga administrative cases gato bukod sa sining executive clemency. Oo. Ang iyang administrative cases kaya natabo is na dismiss siya sa Office of the Ombudsman, no? Nag-appeal siya sa Court of Appeals pero wala na natapos niya kay naglarga siya, naglakat siya sa duwa, no? Tungod sa iyang kahadlok. So ang natabo nahimo final and executory ang iya administrative cases. Okay. So ang cover lang sang iyang executive clemency is the administrative cases. Sa ako na hibalan karon may ongoing siya nga criminal cases nga ginaatubang, no? Wala pa to siya labot. Wala ang labot. Administrative cases lang ang cover sini. Lain naman ang istorya kon criminal. May ara na final conviction sa criminal cases, lain naman ang istorya kon i-grant sa iya liwat ang amuman nga executive clemency. Once ma-convict siya, no? But without conviction, there's no such a executive clemency. Yes, mamo na siya. Dapat may final conviction gid ang iya nga kaso ante siya maka-apply for executive clemency. Okay. Attorney, si Ted Francia. Botsin, wala sang epekto sa criminal case ining ginhatag sa nga clemency sa yang administrative nga complaint? Sir Ted, wala ko kayo nakabati. Mabatian mo ko, sir. Sabang-sabang Attorney Dipalubos. Yes, Sir Ted. Sir, mabatian mo na ko. Botsin ingon sina sa ginasunod kong imong hambal nga wala sang epekto sa criminal case ni former Mayor Jed Mabilog ining pardon nga ginhatag sa iya. Yes, wala pa ni siya kay ang iyang criminal case is ongoing pa sa court. So, under our constitution, pwede lang ma-apply ang executive clemency, the commutation of sentence, the conditional pardon and absolute pardon when there is already a final conviction sa iya kaso. But sa lingon, ang pagpardon sa iya sa administrative aspect doesn't mean nga wala siya sang sala. It doesn't mean nga wala siya sang sala criminally kay ongoing pa man ang kaso. Okay. Pero dako na siya nga influence kung makataw naton sa korte kung na executive pardon siya sa presidente because
kung magsiling ta nga executive pardon, hindi man na siya siling daw automatic lang. There must be also reasons why nga i-grantan ka sang presidente sang executive pardon. And in this case, napakita niya that during the time that he was the mayor of Iloilo City, mayo ang iya performance, kag damo man sa mga award nga nabaton, no? So amo na siya nga napakita niya nga kwan siya inang pwede gid, no, worthy siya sa ginatawag executive clemency. Okay. So with all of those bases, no, and the consideration, attorney, nga ginlatag man sang respondent, no, ining si Mayor Jed Patrick Mabilog. So busiringon, when the president issued a executive clemency, wala na niya sang labot ang iban nga branches sang aton sining gobyerno, especially the Supreme Court, attorney, no? Yes, of course. So wala ni siya because the executive clemency powers is vested on the president himself. Yeah. Ginaklaro Iyan ta, ni siya attorney, nga- because siyempre may mga pumuluyo tabla nga do hindi gid really familiar bala mag-ambal kita sa mga terminolohiya, mga kasubong sini nga mga executive clemency, no, absolute pardon, conditional pardon. So to make it easier sa ila, so amo ni sambot silingon, no, when the president issued an executive clemency, no, pinakamataas niya nga desisyon sang presidente, attorney, to ma-free, no, ang isa ka tawo nga convicted sa isa ka administrative or criminal cases, attorney Ronel de Palobos. Yes, of course. Kay bisan gani kun ang conviction, bisan pa masiling when the evidence of guilt is proved beyond reasonable doubt according to the Supreme Court himself, kung ang presidente maghatag sang absolute pardon, ang Supreme Court wala sang mahimo. Same also the legislative, bisan pa kung maghimo sila layi, no, ang aton nga Kongreso, House of Representatives and the Senate, maghimo layi nga ini nga tawo hindi ni pwede pagpasensyahon, paghatagan executive clemency, absolute pardon, conditional or commutation of sentence, wala man gyapon sila mahimo because that power is absolute and that is the prerogative of the president himself. So busilingon, kung presidente kasang Pilipinas, attorney, tawag ni ang you have all of this power gid, no, nga wala sang may maka-question sa imo. Damo ang naghambal kung kaysa ang pag-issue sang executive clemency, kung kaysa depende man kung ano kakalapit sa presidente, no? Actually, that is sometimes political exercise gida siya. Oo. Kung mas hamot-hamot ka sa presidente, mas lapit ka, dako tsansa, damo na sang mga nakitantang nga mga politiko nga si AGM di ba, na absolute na executive clemency man na siya sang una amo nga nagagawa siya. No, so that's it. Amo na siya gid ang aton sitwasyon sa Pilipinas. Attorney, magka-clemency kung sa komong tao ini kaluoy, no? Pagpatawad nga ginhatag sang presidente sa isa ka tawo. Pagpatawad or kaluoy, no? Or leniency abida sa ginahimo nga sala. So kung halimbawa natabo ini before sang filing sang certificate of candidacy, kag nakuha niya ning conditional presidential pardon, pwede pa sa tanik palaga, no? Of course. So okay, sa executive clemency daw kalimtan na tanan nga sala, no, gin pasaylo na, gin pasensya ka na. So kung nag-abot ni siya, nag-grant ang iya petition before the filing of the certificate of candidacy. Sa October tani. Pwede gid wala na gid sang makapugo nga maka-file siya liwat sa anuman nga posisyon nga iya gusto. So, kahapon may statement si former Mayor Jed Mabilog nga he is open to accept any government position or anything sa gobyerno. But sa lingon, starting today, he is already qualified and fit na siya for government job, Attorney De Palobos? Yes, because that's the executive clemency includes the restoration of his full civil rights and government employment, no? So ginpalusto tanan, so pwede gid siya ma-hire liwat sa government any position o ma-appoint. Kung naghatag sa administrative sa pardon, clemency abi sa administrative case,
Pidayahan ini nga ang kriminal niya pasundan man sang presidente. Once convicted. Once ma-convict siya, convict na. mahimo nga final ang iya conviction, pwede gid na himuon sang presidente because that is an absolute power of the president. Oo. Kahapon may statement si former presidential legal advisor Salvador Panelo nga ining ginhimo ng isang Marcos administration to give sang clemency kay Mabilog para pakahuyan ang Duterte administration sa ginpanghimo nila blang nga mga akusasyon against Mabilog before. Anong imong take diri Attorney Ronel? Actually, sa ginhambal ko ng kagina, executive clemency is a political exercise. No? So, palapitay na siya sa luwag. So, sila subong ang ara sa administrasyon. Pwede gid nila mahimo kung anong ilaluyag himuon. Yeah. But during the President Duterte sa administration may ara ka nga ma-remember, Attorney Ronel de Palobos, nga ginpang-grant man nila siyang executive clemency during their time? During their time, si Juan Gloria Arroyo. Si Gloria, no? Siya man ang naghatag sang executive clemency kay former President JMA. And even before, mga previous president, for sure may mga ara man na sila, no? So, Butchelingon, kung presidente ikaw, amo na ko kaysa nga bali lang nga dugaluhod gid ang tao si mo, ang mga dagko nga tao si mo, attorney. Kaya you have this power mo, no? Especially ang mga dagko nga pamilya nga convicted sa mga grabe nga mga kaso na pwede mo gid isyuhan sang executive clemency, no? Sa aton sini nga mga ka-K5. But anyways, attorney, thank you, no? Kaya at least natagan bala kagwa ng tsidihan sa mga pumuluyo ta kung aging natagaan na grant ining si former Mayor Jed Patrick Mabilog because kabalo man kita nga very mainit man diri ang politika sa syudad sing Ilo because ngati isa man sa ginabantayan na before the filing of candidacy, certificate of candidacy, ang posible nga pagpadalagan ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. But for the sake of discussion, attorney, mangkot lang kita, what if nag-file si Mayor Jed Patrick Mabilog sang COC, no, prior to the issuance of the executive clemency, but silingon may kaso pa sa that time, may convicted pa sa that time, pero nag-file sa sang iya nga COC, no? Posibilidad ayhan nga ti pag-file ya galing sa COMELEC naman lang ng aspect kung dismiss nila ang iya nga COC kung may complaint mo, no? Pero posible ayhan nga kung nag-file sa batunon na Attorney Ronel de Palobos. Actually, batunon gid na siya sang COMELEC kay ministerial man ang ila duty. Okay. So it's up to the commissioners, no, sa commission himself, no, sa diri na sa national office kung anong ila himuon. Normally ila na siya nga i-deny kay siyempre final and executory ang admin. Pero kung maabot na sa Supreme Court or bisan diin pa siya nga stage kung malusot ning executive clemency, automatic ma-erase to tanan. Mahimo gid siya. Kung nakabalo siya tani sini nga magwa ni, pwede siya mag-file, pwede siya mag-take risk. Pero base kung wala siya ideya nga mag-grant, amo man nga wala lang man siya nag-take risk nga mag-file. Kaya posible gid tani, no? Kaya gamay man lang ang period of time nga nagwa ining executive clemency. Well, in fact, pagkagumpisa man ang local campaign na period Attorney Ronel de Palobos, no? Correct. Sakto na. Kay ministerial lang ang duty sang COMELEC, batonon gid na nila. Sige. Kung may mga connection ka pa sa COMELEC, pwede mo na i-delay ang complaint, no? Ang pagpagwa sa denial of the filings and certificate of candidacy. But anyways, salamat kid Attorney Ronel de Palobos. Kabalo kita, no? Medyo sako ka na sa may Cebu Subong, no? But then, thank you for giving us time. There is Ciudad Sang Iloilo sa Foro de los Pueblos program. Si Attorney Ronel de Palobos sa counterpart kag perfect duo man sila dito sa Foro de los Pueblos sa K5 News FM Dumaguete. Salamat kid Attorney Ronel de Palobos. Thank you so much, Sir Ted, kag Sir Ray. Mayong aga sa aton mga kauturan sa Iloilo City. Foro de los Pueblos. Balantayaning comeback ni Mabilog sa 2028. Ikaw na kung ako maglantaw, grand design ini for the 2028 presidential.
presidential elections, ang mga Marcos nagaplastaran nimo. Mm. As early as now, maga-field sila or maga-pick na sila sang mga wannabes for 2028 elections. Tinakita nila nga ang mabilog factor ara pa ang mabilog karisma ara pa. And ang iya sini nga political organization. Subong siging libot niya. Although nga why sa naka-file sa niya certificate of candidacy, but for sure he will have a comeback kay nag-interest man siya, may statement sa ganing nga nag-interest man siya, ma-file man siya tan isang certificate of candidacy, pero may naghawid siya, may nagprino sa iya nga isa ka tawo. Ang ginarin sa lang nga why na lang pala sang clash o na sang bunguanay between their group kag sang Treñas group. Ang ining iyang clemency the next ini laban naman pada sigo na ning iyang criminal charges ni may resolution abi, may desisyon kag mangayo naman siya sang clemency sa presidente samtang nga may 3 years pa sa pwesto si Presidente Marcos. Laban-laban no. Kati subong nakita naton with the setup sang political landscape diri sa may syudad sa Iloilo, do mabunggo gid no si former Mayor Mabilog no sa kung sino man dira nga kandidato nga kag posisyon nga padlaganan. Kati kung matapos ang term ni Congresswoman Jamjam Baronda, tinaban siguro padlagan ni Mayor. Luanay sila. Luanay sila kag mapadlagan sa Congress si former Mayor. Nantaw nila kung sinong persado kay before nag-file ang iya certificate of candidacy for her final term as Lone District Representative si Jamjam Baronda. Ginambalan niya ni si former Mayor Jed Mabilog kung interesado siya nga magdalagan, congressman. Abal ni Mayor Jed, niya tapusan na lang imong terbino. So gina-foresee na to nini kung lang taon-tang political geography sa syudad sang Iloilo by 2028. Raisa Treñas versus Jed Mabilog or Jamjam Baronda. So formidable gyapon ni ang kun hindi ni wala ni sa mga conflict magluntad between Mabilog and Baronda. Team to beat ini sila gyapon or forced to reckon with the Treñas. Kay evenly spread na lapta subong ang political muscle. Considering nga si Mabilog subong nagalibot man. Galibot sa gopot sa grupo mo ang team Solong Gugma ni Bla. Galibot gid siya. Ang political slogan kag signature nila bit-bit nila even though nga why nag-file si Mabilog. Pero ang image sa ara da. Ang image sa niya ara sa background sila ni Jamjam bot silingon nga sila. Ang sulong niya. Ara dira ang ginakabig siya nga political kingmaker sang mga kandidato subong under their team. Iniya kung ako maglantaw sa dako ang perspective nilantaw mo sa dako idang paglantaw sa politika is preparation niya ni former Mayor Jed Mabilog for his political comeback by 2028. Correct. Mind conditioning Mind conditioning. Nga ari ako dire, dumduman niyo ako dire because kilitaay kita sa 2028. Pag 2028 yan dasig naman lang mo. 2028 dasig naman lang. Iban gani nga gambal gani nga duway pakainit muli nila pungko sa tatlok tuig, eleksyon nagli dugay-dugay. Sa aton sini nga mga ka-K5. So kadasig lang no? Sa aton sini nga mga ka-K5 and preparation man sang babaw for the possible presidential campaign sang whoever nga pambato sang Marcos administration for the 2028 presidential election. Ang mga AX, subong AX, tupad, ang bubuanay. May isa pagiging AX, akap. Tupad, akap. Abi mo kuning nilapagi kay Jamjam Baronda. Congresswoman Jamjam Baronda malapit sa kay House Speaker Martin Romualdez. Kining pagpagwa sang executive clemency, it simply means and a simple message to the Treñas administration kung ano kalapit sa luwag si Jamjam Baronda. Sige, speaking of Mayor Jerry Treñas, kung ang report ni K5 Alex, kaya nagpagwa sa statement, kaya hindi wala iya ginatolerar, ining pagpamuyayaw sa isa ka singer diri sa may syudad Iloilo during the celebration of Dinagyang Festival. May nag-concert, ining si JK Labajo. Juan Carlos Labajo, JK Labajo. Ngagakanta sang buwan na bla. Sa ilalim ng puting ilaw na. Hindi to si JK Labajo
may kanta na sa isa nga do may ara sang pamuyayaw bla, no? Ere. Ere nga na. Ere. Balamong lyrics na. Hindi ko kay balogid Basang pamuyayaw lang to na dumduman ko. Take karon sa aton sini nga mga K5, no? Namangkot ni sa kuno sa crowd kung ano ang Bisaya o ako ng Ilonggo sang put ina, no? Sa aton sini nga mga K5 ini mga mga nagatambong man sang concert nagitudlo man. Take karon na mo to gingamit sa kaginislan yang lyrics sang Ilonggo version sang pagpamuyayaw. Asa nga nakalabot kay Mayor Jerry Triñas. K5 Alex Escalante sa report. Go ahead. Nakaangkon sang madamo nga reaksyon ang nanging pahayag no sa K5 Ray, K5 Ted ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas sa ginpatigayon kahapon nga closing and awarding ceremony sang dinagyang task group na amo na ang nagbulig no sa K5 Ray, K5 Ted sa pagpapabilin man sang kalinong kakatawhay diri sa syudad ng Iloilo during the Dinagyang Festival. Ang ginatumod diri ni Mayor Jerry Triñas with his statement, amo ang ginmuna mo man bago lang gid no, ang appearance ni Juan Carlos Labajo, isa ini siya ka singer from Metro Manila nga may isa ka sikat nga kanta wherein may isa siya ka line ka K5 Ray, K5 Ted nga pamuyayaw or gakir siya. In Tagalog, amo na siya ang TI. I-initial ko na nakabindi ko man sarangan maghamba. Kag mo muyayaw. And kung i-translate mo siya sa hiligay nun, YT siya ka K5 Ray, ka K5 Ted. So kung madumduman, nagliga during the food festival event diri sa Iloilo City. May ara man sang kasubong nga term no nga gingamit ang isa ka kiosk. Pangalan niya? Ginpa pangalan, sa inga kiosk. Pero ginpakakas ini ni Mayor Jerry Triñas given nga ti wala ini nagakaangay sa spirit of our celebration sa Dinagyang given nga ang Dinagyang Festival. Dumduman mo tong vlogger nga controversial man to? Yes, because of pero hindi sa iyang pero ang thought balang thought nga energy. Ang thought nga nagpamuyayaw bla kag pamuyayaw? Yes. Sa events ang Dinagyang. Pero kung i-compare nimo ang pag-take siguro sa mga Ilonggo and of course si Mayor Jerry Triñas sa duha ka mga personalities nga nagkadto diri no sa Iloilo City, which is ang last year ang from Bacolod nga vlogger kag si Juan Carlos. Given nga si vlogger from Bacolod is personal gito yung visitor ni Mayor Jerry Triñas kag inimbitahan gito siya sa isa ka event sa Dinagyang wherein si JK naman niya isa siya ka guest sa isa ka private event, isa ka guest sa isa ka private company sa isa nila man sa event ka K5 yes ang soft drinks to yes ang soft drinks ang sponsor talang i-wrap up talang ka K5 Alex Veneta oras kag Gatsimpo after sad to nag-comment si Mayor, hindi niya pag-tolerate, so on in support. Tido na balikan pa tos Mayor sa mga netizen. Ano na kunong comment nila? Yes. Kilala man si Mayor Jerry Triñas, no? Ka very short-tempered. Siguro, dalaman sang iya nga pang-idaro niya naman ka K5 Ted. Ginbalik sang mga netizen ang, kumbaga, ang nanging statement ni Mayor Jerry Triñas sa nanging performance ni JK Labajo during the Dinagyang Festival. So ang sila ka mga comments ng mga tao ba nila tani kumbaga loco stalking ko na. Loco stalking tani ginasunod mo man. Gina-apply mo sa lawas mo. Sa kagalingon mo. Kung ano man ang pero kay P. Alex way manaton na kita way manaton ginatulera mga kasubong sina. But anyways ang Law Island dabi mamo kung as is bala sa lyrics siya kay tinanad na tawo mati to sang kantaya nga to do okay lang tanip matian no kay ti ara na yung lyrics siya wala kanya man delete ito lyrics siya kay ginakantaya ka K5 Alex yes actually pero tungod na gin islan niya sa Ilonggo o Konsay Ligaynon nga tinaga nga wherein do hindi ya comfortable para sa aton niya pamatian diri sa Iloilo kay ti literal nga pamuyayaw gid na kung mabamatian naton kagdo hindi bala siya suited sa performance nga ihambal mo ina sa madamo nga tumalanaw ka K5 Alex Escalante do kalaw ay mapamatian mo
K5 Alex? Yes. Mm. Oo, yes, exactly. No, K5, pero in fairness to Ray. JK Labaho, wala man nato ni siya gina kondinarged, no? Gina-kondinar tang iya sini nga aksyon nga pag-meet lang sang sinitinaga kay for sure he is not an Ilonggo and he is not really aware kung ano nakdalo mang tinaga nga YT, no? Diri sa syudad sing Iloilo, ka K5 Alex, kay ti para siya siguro do kanormal lang, no? Kay ti bangod nga amo na ang gintudlo siya sa mga fans siya dito during sang iya sini nga concert dira sa may Festive Mall sa aton sini nga mga ka K5 Alex. But so far si JK Labaw, may pagkapagwa statement, no, after this controversial comments ng aton sining alkalde sa syudad? Wala pa ka K5. How about ang nag-sponsor sa ila concert? Ang nag-sponsor sa ila concert, wala pa man, no? Wala man nakapagawa ng statement pa. Pero may ara man sang movie mo ng Iloilo City Government. Actually, ang Iloilo City Council pinaagi sa chairman sang Committee on Morals sa aton iyang City Council, si Councilor Alan Zaldívar. Doon naka-mention siya. Idalo na ni ko sa konseho ka K5. Okay, sige. Ka K5 Alex, anyways, why man niya kuon nga no, grabe gid ni Mayor, no, nga mambal nga isyuhan niya persona non gratas JK Labaho, no, man? So far wala pa. Galing kay nag-ano lang nag-trigger ni because of the personality of our mayor diri sa Iloilo nga ti kilalaman kag balaan mas tawo nga ti nagapang buya man sang sang pamuyayaw no sa aton sini nga mga ka-K5 every time nga mag-speak sa ka-K5 Alex Escalante wherein duna na siya sini nga kugalingon, no? Ka-K5 Alex, ti doon mula na siguro nga ti duging connect lang sa mga netizens, but of course kita personally way man ato ni ginatolerar mga kasubong sineno. Medyo naglala lang galing kay ti amo na ganiyang balta nga gina-translate dabi ni JK Labaho sa tinaga sang Ilonggo nga do kalaway gid pamatian ka-K5 Alex. Yes. Actually, he asked ang mga fans dito during his performance kung ano ang translation ng among nga word. Pinamangkot yung crowd or may pinamangkot sa organizer sa likod sa stage? Hindi, ang crowd gidya para ka-connect sa bala sa crowd, ka-K5 Ray, ka-K5 Ted. So, siya gid mismo namangkot sa mga nagalantaw sa iya kung ano ang translation sa among sininga. Hindi profane na siya, profane language hindi nami. Sige, salamat ka-K5 Alex Escalante. Sige, ang ini nga balita nga dulong sa inyo sang GTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit nga mabagaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Uy kag ni K5 Ray Espeha Umalay nga palangga ang mga taga-potosan. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 alas 8:59 banita ka oras kay tiyempo sa ato sining pagpangalagad kita buwas same time same station sa pangalan ng gidabang sang bugos nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Kami inyo kaupod ka K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia. Umikit limutin ang problema, hihintay. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentar.